tindahan na sa Libertad Public Market. Anyway, diri bala kita na kati ko na notice ninyo dito kay na sa interview ni Bombozil sa Bombay, presyo sa Bombay, ahos, mga panako tagbulo 20 pesos gid no. So amo na ang pagsaka subong ti how much more hambal tanagan ti inagani sa Libertad nga ti makitaan mo no dira na ginapamakal sa mga bagsakan, may mga medyo nubo-nubo da iya ang presyo. Kaya ti ini tungod tanan because kay balo man kita nga subong ang presyo sang gatong hindi na giniya mapungga no ikasyam na giniya nga simana sa pinaka-latest gani na sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa pinaka-latest no sa sining presyohanay sang gatong no nagsaka pagid siya kahapon mo no from ang imo sa iyang ano ini pagtawag ang diesel from 50 nag-51 na. So grabe nga pagsaka no. Sa mga presyohanay 51.30 ang ano ni ang 62 pesos nga unleaded bala or silver nag 63 pesos and 15 centavos na siya. And ang premium 64 pesos and 15 centavos. So grabe. No? So mambal ka nga inano maning gakatabo nga ni ano na natabo sa aton. Di syempre ang number one nga nagapanghakroy diri ang mga utod naton nga mga drivers. Luwas pagani sina basta may sarakyan kati mga hakroy kagit kiti do sa ano balang nagamalakal na nga daan ang mga nagapanguna ang mga balaklon kiti actually may domino effect man gid ni siya. Mahal ang gatong, mahal ang mga balaklon kiti syempre kinanglan mo i-transport mo na ang mga balaklon mo. Pero ang mga drivers, maintindihan tani sila kung nagapiyait ni sila subong dapat subsidy, dapat amo ni, dapat amo to. Because hindi man na sila yung makapadali-dali, makumpas man sila nga, ate subong 10 pesos ang plete. No, may mo kami 12 pesos at hindi na sila kadali-dali because kinanglan pa na nila, may mga ano pa na, may i-apply pa na nila nga dapat kinanglan, masaka, amo ni. No, kinanglan pa na kumpas ya sang LTFRB, no? So, pero, ang ining pinaka-latest subong, na medyo naging kalipay man isang grupo sa mga drivers, ang paghatag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang 1 billion nga cash grants para sa mga public utility vehicle o kon PUV drivers. Ti according dire kay Obet Martin, Pasang Mazda President, ang 1 billion, hindi man bastante para sa mga drivers and operators, pero at least may ara, no? Importante may matupa. Ang pamangkot, dira, matupa. Oh. Okay lang na, ma-announce ka nga, may 1 billion nga ihatag, pero matupa. Dapat matupa, gidya eh. Basi lang, hindi man makalabot sa mga drivers, basi lang ha. Hindi talagang panungunahan, tanawon ta kung matupa, gid. Kay suno sa computation, kung tulungaon ang 1 billion, sa numero sa mga drivers, kaupod na mga operators, magalabot lang ni sa 2,500 ang mabaton sa tagsa kaisa. At least, basta magtupa, importante, tunga ini sa hiret nga supposedly 5,000 ang ayuda para sa mga tsuper sa mga PUV sa bugos iya nga Pilipinas. Bangod side, suportado sang grupo ang tikang sa Department of Transportation sa hiret nga mga sa Interagency Task Force nga dugangan ang seating capacity sa mga PUVs from 50% to 100% para makabawi ang mga drivers sa ilang ginakita everyday. Sa sina siguro maski kita hindi man kita konforme no nga idali-dalion tabla nga just because sina at base mag-worst to balang aton situation no okay na lang na mag 50% ang capacity ikabudlay magdinukdukan na kita una gid okay man kung may 1 billion kati syempre hindi ka man na yun makakumpas nga mo sina balikan tang patrol bombo Harold hindi ka man din makakumpas ang amusin na because 1 billion is 1 billion, syempre damo pa man ginaturgar ang aton gobyerno. Pero kung 2,500, at least no, makapiyan-piyan man siya. Ang importante, matupa na. No? Malabot, basi paglabot sa drivers, pila-pila pa man black binulan, ang kadasig lang. Kay subong ni siya kinahanglanon. Kay duway gidya kaluoy do it seems nga ka-helpless sa aton kag duway gidya kaluoy no ang mga ano ni pagtawag ang pagsisaka yasang presyo sang gatong try to imagine bala no tanan apektado na do mambal ka na ay nano ni siya man do ka layo gidya ka tama mahambal ka nga ay
Never niya daw amo na baka sang una pila ka years back, pila ka months ago. Okay pa man nga subong niya do na pabayaan na nihaw. So iba ginambal anong ginahimo sang DOE, sang Department of Energy. No, amo na blang ginambal naton pero may diri man sang sige ni pagsinaka na pusing-pusing lang yan ni Kusi sa PDP laban. Nga supposedly paigad na nablanay, ari ka na tutok yaho sa presyo sang aton iya nga gatong kay hindi na gid siya magonta. Although ginambal ti because nga way kita control mo ti anong dapat naton himuon. Testa lang kita sa pro panawagan sa mga lawmakers nga ay ano nyo ni panubuin nyo kay i-amend tang aton konstitusyon ti amula na. Asa alin pa na nagligad, way gid naton na push, no? Nga supposedly amo nang kinanglanon ta kay ang epekto sini basta gatong na ganing magsaka, diri gid niya sa dalom, no? Kapigado nga daan subong sang sitwasyon. Ti mabasol mga drivers kung magambal sila nga, ay 100% kami nga capacity para makabawi. Galing ti kabaluman kita nga hindi na pwede subong, hindi na pagpasugtan because ti hindi pa man kita tanan fully vaccinated. Kung tanawon mo sa bugos nga Pilipinas, pila na bakunahan, although at least nagagiho man 26 million na ka mga Filipinos ang nabakunahan subong, no? Fully vaccinated. I know, iban rin naka first dose naman, nadugangan naman eh. So kung tanawon mo, sa pila kita, sobra na kita 100 million, pero pila rin ka porsyento ya ang mga adult, no? Sa ato niya nga mga kauturan. So, amo na, balikan tabala na yung patrol. Sa dugang pa nga mga balita sa subong iya nga aga, si Bombo Lianizil Minardo. Sa dugang pa nga report, Bombo Zil, please go ahead. Sa Bomboan, so rin naman kita diri Bomboan, live kita diri sa may University of St. Lasal Bomboan. So may ara no hindi hindi magwanta ang may ginaresto? Hindi Bomboan. So ang aton nga dugang nga mga balita. Ang kaina sa Lasal na dira Bombo Zil, sus grabe. Paglabay ta dira alin before 4 a.m. Sus, ang pila, gaano mo ka dinikit-dikit, panasa na to sa doctor's hospital. Alam ko, amugid niya ang sitwasyon, same situation sa last to bala nga manong tapos ang, ni nga ni pagtawag, manong tapos ang registration sa September. Amo ko, amo pag inikadamo yung way kaparestro? Amo kita Bomboan, so ga istoryanay kami gani Bombo Marlon nga biskan i-extend pa ni siguro isa ka bulan, hindi man sa gyapon matalapod ni kiti halin diri Bomboan no sang nalabyan ang namon, lapaw na sa doctor's hospital, lapit na to sa may Robinson's Triangle ang Pilahay Subong. As in gid siya. So kung tanawon mo, it's pila 3 days, 4 days and tapos magtako pambako di niya lalin man why gid siya gaubas mas niya sa gusto maguro sa Disyembre ni nga registration. Amo gid Bomboan kadamo-damo gid sa katama sang nagapilila way ko kabalo gid Bomboan ga pinamangkutanay na kami di kong taga-diin gid man ni sila kung taga Bacolod gid man ni Balakay daw wala gid ja unta ta Bomboan ang pilaya so sobra naman na libo diri kung aton nga chikeron no sang gintan-aw naton didto kay ti diri kami nag-agi gid Bomboan sa may alapos na di sa may shopping ha Bomboan so kalaba-laba na gid subong sang pila sa mga kauturan naton nga may gana pa kung may mga plano pa nga magpila diri sa bong so ipaiway na lang nila Bomboan balik sila sa aga. Oo. Yes. Ang bako ano ni man, as in gidya manumdum kay gidya amo pagid niyang wala. Amo pagid ni kadamo ang wala makaparehistro, no? Damo gidya mo hasta to ambal mo na gani lapit na sa triangle subong ya. Yes. Kadamo kita nakibot ko gani Bomboan kay tabi ko dara lang nasa sa may doctors. So pagkabalikid ko dito sa may punta ba ko ay abaw ka laba-laba naman niya man do. Amo ni karon kung hindi naman ni sila mabtan sa mga numero. Definitely. Kumud naman ni sila karon Bomboan kulang na lang maprotesta na di sila ka magrally sa may atubang sang Lasal Bomboan. Tapos kaluluoy man na sila kay kaulanan. Pero amo na bala Bombo Zil, hindi taman niya mabaso lang taga Comelec nga naulanan kami de amo ni amo to. Ay di syempre amo nang konsekwensya Bombo Zil gani kapila na nag-extend na no amo nang konsekwensya kung medyo late na kita nagparehistro amo na lang gid na mugid kiti sa nga ligad pa man ni Bomboan ginambal nga magaparestro na so pila man ka tuig ang restrohanay sa Subong. So ang iba natin wala na kabalo sa mga rason nila Bomboan kung ano yung mga rasones. Pagit kiti kalabanan busy kuno sa work sa ilang schooling ka pero sa schooling ni Bomboan do ka an excuse bala kay ti modular man sila so pwede gid sila Bomboan kadalikyat kung gustohon ginila nga magparehistro. Oo, gani man.
So, amo na, ti subong nga nano na sila. Syempre ka pinungko lang gid gyapon, no? Pwede ta mapan. Tulog-tulog ana yung iban Oo. sila. Pwede ta mapan kadali lang para makitaan man sa aton nga mga ano ni viewers Bombozil. Sa Bumbuan, sa subong amo na diri ang sitwasyon sa may University of St. Lasal, Bumbuan. So, ari diri sila nagapinila, no? Kung makita naton amo na di kalaba Bumbuan, no? Halin sa may Oo. gate 1 na da Bumbuan, dira sa may gate 1 pakadto diri amo nang pila. Lapos dito Bumbuan sa may paliko ini sa may isa dira ka fast food chain, no? Maliko na to sa maya doktor sa subong amo na diri ang sitwasyon nagapungko-pungko lang ana ang aton nga mga kauturan Oo. kay tika pila pa ka minutos o kon ka oras ang ila hulaton bago sila matagaan sa nga numero Bumbuan sang Comelec kay ti alas 8 pa masulod dira sa may Lasal kay hindi man pwede subong makasulod gida no nga wala pa sila sang numero Bumbuan. At least diri ganila kalaka kay na to paglabay ko to sa ano bala sa doctors napit sa triangle paglabay mo antes alas 4 so sang pulis o matsyag mo dumano na nga social distancing social distancing kaya nga katabo yaga dikit-dikit pag gyapon mo dumaluoy ka naman lang sa law enforcers sa binantay man bala Bombozil. Magid Bumbuan kay ti sawayon nila nga Oo. social distancing pagkadugay-dugay Ara ara na naman sa naman. gyapon do atong guba lang nga plaka kasige sinaway pagkadugay-dugay balik man sa gyapon sa ilang nga mga opisyo nga ano nga sige dikit-dikitan na wala man sila nahadlo ka Bumbuan Ay, gani man. laban na ni fighting na Laban mga na. kauturan tadi nga nagapilila. Anyway, sige. Salamat gid Bombol yan Zil Minato. Yes, sa Bumbuan Live kita diri sa University of St. Lasal, ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat kay Bombo yan Zil Minato sa piyak nga linya yari ng ating mga sister stations. Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning. Panibago, no, nga mga cases ng COVID-19 naglabot na sa 21 ang bago nga nagpositibo diri kahapon kag may naka-recover man kami nga 41 kag isa ang dugang nga napatay. Sa kabugusan, ang total confirmed cases namon diri ara na sa 9,253, ang mga naka-recover 8,506, ang mga nagkalamatay 438 kag ang amon subong nga active cases naganubo kami diri Bombo Radio Western Visayas kay 309 na lang gid ang amon diri nga active cases. Nadugang namon diri nga mga balita, no, ang ining ganing nagligad to nga nasa Puan nga tulan, no, sa nga isa ka tawo dito sa may sanitary landfill sa Barangay San Jose, sininga syudad kung sa din ganiti una to ang kinkakibot sang pamilya kung nga man nga nagkakadto na nalagpot na dito ang tulan sa ngilay nga himata nga ti ila na inigani ken patigayon nga ihalin na sa bone box, no, kay man masobra na gani 5 ka tuig, no, nga naging lubong ining amo nga bangkay. Di una to, nakilala na to sang pamilya, kag inigani, si ang pamilya Dinoya. Kay man may ara gani nga naupod nga driver's license, no, sa amo nga tulan. Kaupod ginsulod ini siya sa semento or sa plus, ano tawag sa niyo, sako sa nga semento. Si isa karon, no, ay ano man Japon, hindi man Japon mahibaluan kung nga man, no, nagakahinabo ining kaangay sining ti hitabo diri sa amon nga sementeryo. Kay man ginlubong ini siya sa Banica Public Cemetery kag 7 na katuig ang nakaligad. Di ang ano diri ang kaalinton sang rector sa amon diri nga Immaculate Rojas City Immaculate Conception Cathedral na si Reverend or si Monsignor Freddy Villanes nga ti ginkakibot Manila ang kaangay man nga dumambagalaton modus kay man way gani sila ihibalo nga may ara sang persona nga nag transaksyon sa pamilya Dinoya nga magabayad lang to sa mga persona kag sila nang bahala nga magkalkal. Ay sunod diri kay Monsignor Villanes pagabot sa lubong, pagidra kalkal, tinaga gid na personal gid na nga nagapadulong sa diri sa amon sa katedral para magpakig transaksyon sa opisina gid mismo. Tinakibot man ni siya
kung nga man nga may ara sang isa ka persona nga nagtransaksyon tuya sa pamilya sa direkta ang gwa ay masobra na iya isa ka tuig ini awal sila kahibalo nga hindi gali iya ang bangkay or tulaan sang ila himata ang amo sa sulod sang nitso nga ila nga ginapangadian or ila nga ginsindihan isa nagligad nga tuig. Ipanugyan diri sa amon nga simbahan nga kumakaangay sina makalka lubong ti direkta gid na pag hindi nila dabi hawid yung kaisa may araman sa mga persona nga naga-transact no sa guwa sang amo sina nga transaksyon ti amo na kabay pa nga subong naman ang amon nga mga pumuluyo diri sa syudad sa especially diri sa syudad nga wala gani sang mga persona nga nagatransaksyon sa pagpakalkal sang ila direya nga tulan sang ila nga himata. Kag update Bombo Radio Western Visayas sa sining lalaki bala no ining lola 63 anyos nga lola nga gintuyo kung tani nga pagahimuslan sang isa ka lalaki matapos nga ipakita kita nitong iya sini nga picturokoy. Pero wala ina magmadinalagon ang lalaking ina kay man na kumusan ini sa sang amo nga lola. Di mayaman ta si lola kay sa iya nga pangidaron nahimo pa niya nga ipakibat or ang self-defense bala nga ginatawag si Waito na dayon ang pagpanghimulo sa iya. Sa karon ginapadayon ini sa ginapangita ining lalaki nga ini kay man nakapalagyo gani matapos nga ginpumos sang senior citizen ang iya nga picturokoy. So far, muna ni madalagpuan ng mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Rojas. Check man naton karon Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una ang vaccination bala para sa mga minors diri sa amon sa may syudad sa Bacolod nahibaluan nga mayara sang launching diri sa Friday na. So meaning ang mga nagpa-register nga mga minor de edad 12 to 17 years old, mga more or less mga kapina ni 5,000, pero out of mga 5,000 nga nagpa-register subong, suno sa kay EOC Executive Director M. Ang mayara sang 500 nga may mga comorbidities diri. So sa 500 nga ina mapili lang na isang isa kagatos una first 100 para nga amo ni mga pediatric A3 amo ning bakunahan una. So amo ni sila may mga comorbidities so butambalon may mga pre-existing ni sila nga mga medical condition. So sa Friday na ina diri sa amon sa Riverside Medical Center pati gayunon ang vaccination para sa mga minors. Kag speaking man diri sa may syudad sa Bacolod, bala sa tinalikdan nga adlaw nag-announce ang Department of Health nga ining pinakaunang case sang isa pagid ka variant sang COVID-19 taga diri sa amon sa Bacolod nga nakasulod sa Pilipinas OFW. So sang gin-check sang EOC at idugay naman ni gali 7 months ago kay March pa man to nagpauli tong OFW nga 34 anyos nga taga Barangay Alihis, syudad sa Bacolod and nakabalik na siya in fact sa may sa may Middle East sa United Arab Emirates kung saan dito siya nagatrabaho. But despite sila ang hambal rin ni Executive Director M. Ang sang EOC ati may contact tracing sila gyapon para kabalo na ta sa sining kung ano naman yung characteristic ni isang bag-o ni nga variant ining B1.1318 amo naman na. So kung kay lain naman ni siya sa Delta mo, lain man siya sa Theta or lain pagid siya sa Lambda nga variant. Kaag subong man, syempre naghilapit na nga ito niya tingkalalag, bago lang yun, nag-checkyan kami sang presyo to sa mga pileto, aliwat sa Libertad Public Market. Ang Libertad Public Market, kumbaga, amuning dira na ang bagsakan, medyo bulubahado ang presyo, no, kung mangumpra. Kati subong pilit na mo, may mga 42 pesos pa man. And then, pero, ang mga nagapanguna, ang mga balaklo, mga pulupanakot, bala, nagmahal siya by 20 pesos. Kung kumparan mo sa likdan, kaya hambal to sa isa sa mga market vendors, sa bala, amugid na, basta lapit tingkalalag, lapit
na ang Christmas, dire-diretso na mamahal na ng presyo sining mga panakot. No, kag amo ni so far amo nga mga balita ti syempre why gidya punaw ang voters registration namo ding pilahay Bombo Richard mahambal kagid nga ay abaw amo gyapon perti gidya laba-laba hindi magwanta kun di ba supposedly nag-extend siya ang nag-extend na lang gid niyang COMELEC ang bagay namo ti basi sa extension medyo magkanay-kanay kay atong until September 30 perting pilahay sus amo gyapon kun ano yung sitwasyon sang telikdan sang pilahay amo gyapon ka damo nga mga tawo ang nagapinila diriya sa Gwa sang University of St. Lasal naglinibo nati ang maakomodar naman diri 450 tanan 350 para sa regular nga naga-apply sa voters registration and isa naman kagatos para sa mga PWDs, no? So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat jud Bomboan. Check maraton karon Bombo Radyo Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Welcome at good morning Bombo Western Visayas Bombo Richard. Mga para mga diri sa banda sang Kalibo. Kabugusan nga probinsya sa Aklan may kantanan sa nga may isla sa Boracay kay may pagpatad no amon nga taga PHO or Provincial Health Office kay Dr. Cornelio Pachon nga ang hindi applicable no para sa tanan nga gusto nga magabakasyon sa mga isla sa Boracay dapat nga magapresenta no sang siyempre, sila na kumbinsi nga dapat vaccination card lang bilang patunay nga sila is fully vaccinated. Hambal to sa doktor, no, nga ang taga-Panay Island lang, no, Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras, ang pwede paitnugutan nga makasulod, makakanto sa Boracay, wala na sa negative RT-PCR test result. O, di pagpatag nga dugang, nga ang mga nagahalin nga mga turista sa Metro Manila kag siban pa nga mga lugar nga wala ma-mensionar kinanglan nga magapresenta gid no sa ina nga negative RT-PCR test result bago nga mapasugtan nga makasulod samon nga may isla sang Boracay kag bilin sa amon nga probinsya nga office kay man ini ang ina ng intikang para at least ang amon nga Boracay mamutang sa magiging COVID-free. No? Kay ginahalungan ginamon ang amon isla sang Boracay para nga if in case nga kung pwede na nga magbaton gid tanan-tanan kung fully vaccinated na gid maabot na nato ng herd immunity base muna no base kung pwede na dayon. Pero so far ang mga taga Panay Island lang ang pwede makatabok nga wala na sang mga negative RT-PCR test result. Basta kung galang fully vaccinated kaga mayara ka nga bit-bit ng vaccination card, pwede na. Kag sa dugang pagit namon nga mga balita, namon nga mga sementeryo dire sa Banwas ng Kalibo, kang bilong nga probinsya sa Aklan, sa pag-ikot namon to, may mga yara na kagapon, no? Nga mga amat-amat na padulong sa mga sementeryo para bisitahon ang ilang nga mga pamilya nga nagtaliwan sa biyang Kalibuhi. May mga yara nga nagapamintura, no? Kag inaayos ang lulubngan sa ilang nga mga pinalangga sa kabuhi. So, expected namon, subungan daw sa Miyerkules kag buwas, October 28, kaman last day na lang buwas, no? Kay man pag abot sa ilaw sa Biyernes, hasta sa November 2, sirado gini amon diri nga mga sementeryo. Padumdum sa amon nga taga LGU kag upod ang taga-simbahan nga i-grab na, no? Ang munang adlaw para hindi nga makakos ang pag-overcrowded sa amon nga mga sementeryo. Kasi doon, pagit namon diri nga mga balita, may ginaresto amon nga makatapos ang otoridad, partikular ang Kalibo PNP, isa ka 110 person, no? Ginpangunahan ini sang OIC sa amon nga Kalibo PNP kay Major Bertenia, kagapod ang aton nga mga ibang pagit nga otoridad kapareho sa taga-CIDG Aklan, ako sa diin pinagi sa warrant of arrest sa violation sa Republic Act number 10883 or kung sa itong panginingan new carnapping law of the Philippines, no? Nga mayroon criminal case number 15944 naging issue ni Honorable Jimena Villar Alvis
Presiding Judge, Regional Trial Court, Kalibuak Clan 6, Judicial Region, Branch 6, sa dated din October 12, 2021, na mayara nga bail bond nga 300,000 pesos. So, ini nga subject person, iyara subong sa kusdiya sa tunya otoridad, kagigaton over sa korte man nga natungdan. Amo lang, so para mga nagapura mo diriman nga mga balita sa Banuasan Kalibo, isda sa Boracay kag kalugusan nga probinsya sa Aklan. Patrio. Salamat yun, Bombo Leonard. Mga balita dari sa amon sa syudad kag probinsya sa Iloilo, subong ang Santa Barbara Municipal Police Station, Blanco, Gyapon, sa motibo kag wala pa sang person of interest sa nagbilin sang salakyan kag nagpatay sa babae sa barangay Inangayan sa Banuasan, Santa Barbara, Iloilo, na sa puwan ini kahapon nga may aragaling naputo sa puting habol sa sulod sang salakyan nga SUV Montero. Daragin bilin kag nasa state of decomposition after sang pila na kadlaw na nabilin ganit dira patihan mga duha na kadlaw, tatlo na kadlaw nga nabilin dira tinakilala hining bangkay nga si Claire Dergos, no? Amo ning tagiya sang sports utility vehicle nga ginbakal gani ini sa kay former San Dionisio Mayor Peter Paul Lopez. Karon base sa investigation sa kapulisan kag sang pagpangusisa sa bangkay sang biktima nga may pila sa liog kag may duha ka defense wound, no? Sa iya sa ning kamot. Ang ining biktima taga Kuan Gidini, resident sa barangay Nagsahan sa Banuasan, Buenavista, Guimaras, apang nagapauli sa isa ka subdivision diri sa Banuasan, Pavia, Iloilo. May nakakita pa sa ilang nakabahi sa sining isa ka lalaki apang subong ginaibalo ato kung sino atong kabahis niya that time sang before pa man matabo ang ining insidente. Di 36 anyos na ining si Claire Dergos kag may bata. Confirman sa iya sa ning pamilya nga siya ini kag manamo man sang trabaho ang iya sa ning sudlan hasta pagpamaligya man sa mga face mask, no, kag iban pagid nga mga business ang iya sa ning na sudlan. Sa dugang pagid nga mga balita dari sa aton, no, ang Assistant to the Regional Director nga si General Arturo Apolinar tubla sang Land Transportation Office pinahalin dayon sa pwesto gin saylo gin relieve dayon ining si Apolinar bangod sang iya sa ning pag diretso officer naka-stop na stoplight naka-color red na naka-stop na dara sa bahin sa L98 sa distrito sa Ngaro. Ang PSM o kag mga auxiliary nga nagbantay sa to sa iya kag naglagas nagsunod sa dito sa opisina sa LTO tinalipay may mensahe man kay Assistant to the Regional Director Engineer Arturo Apolinar nga kabay pa kung diin man sa dalon sa niya sa nga pwesto diin man sa dalon sa niya sa nga sunod nga assignment hindi yan na iniliwat pagimuon kay na-deklara ni sa persona non grata dara sa Banuasan, Mambusaw sa Kapisa. Sa dugang pagid nga mga balita may lock-in scammer man diri siling tag ka kwarta mga 300,000 sa mga kontraktor para makuha mong kontrata sa isa ka proyekto o galing nakuha ng kwarta lain pa ang nakabaton lain pa ang kontraktor nga nawardan sang proyekto. Ang napangayuhan niya kwarta ang kontraktor siling paunahin niya lock-in para sa imo para ikaw na makakuha sa niya proyekto galik kay kuha ninyo ginapanunto ya lang tingin entrap ini sang kapulisan pamagi sa Criminal Investigation and Detection Group na dakpan ining si Leonardo Acanto sa Mina, Iloilo. So far ba rin mga balita dari sa amon amuning palaligban karon sa ninyo babae lang ginbilin nanda kag butang sa salakyan sa masapwan patay na bombohan. Amugani, nano tuman, anong plastada Bombo Richard, ang paghimo sa iya sang ni pagtawag sang krimen, anong kaangtanan na hold upan, anong plastada Bombo Richard? Isama-sama ginatanaw dari nga ti may kabahi sa prior sina ti laban-laban ang kapulisan kay wala pa sang person of interest
hindi pa nila matumod kung ano ginang rason, kay posible may karelasyon niya, kakilala niya, or may salig sa iya nga nakaupdanay sila ka nakadabot sa punto nga nakadabot sila sa barangay Nangayan. Amo na nagali, hindi pa ma-explicar kag mapagwapagin sa Philippine National Police through kay Major Siloso sa Santa Barbara Police Station bangod sa ginatanaw nga motibo kung ano gid ang rason kay may nakatalupangod pa tarin sa ilaning nga nagabaysay po manto daga sapak pumulo kay basi away Manila personal. That's why nga yung kakibot lang nga ara nagligin bilin na sa lakyan ginasar na sa rama dugayan sang pila ka adlaw. So damo ni mga nilinegosyo gagmay mga nilinegosyo ang entrance sa nga babayo galing iti way pa sang matumod ka matudlo gid nga suspetsado Rojas. Amo lang ang budlay, no? Bombo Richard, kay man, doon pala nagbanggit kung sino ang responsable sa pagkapatay sa iya. May ikataya ba rin ni siya sining trabaho, kaluoy man tong iya sining bata. Kay man, gamay pa, no? Ining iya, galing nga bata, nga babayi, kag panawagan man ganing iya sining pamilya, nga matagaan sila sa hostisya. Para sa pagkamatay, sining ayla nga, himata nga si Claire, Dergos. Kag, amo na, Bombo Richard, di pa magkuton to ang mga tao bala, or na nakabati to dabi, kung gito isa ang ilang ginaway sa cellphone, naman nakabati bala, Bombo Richard, bati bala makabulig? Amo gad ang ebidensya ginapang tipon pa sang Santa Barbara Municipal Police Station, single mom ining si Claire Dergos kag may isa ka bata, no, 3 years old, nagatrabaho bilang ahente sa mga bulong kag residente sang Dagsaan no binabista Gimaras nung amo ning iya sa background pero ti subong nagapuli sa subdivision sa Banwa sang Pavia Iloilo mga 850,000 kuno ning bakal sa salakyan kay former mayor Lopez dito sang San Dionisio. Pero way pa may kulang pa ganini, way pa mahimpasan ining pagbakal sa 36 anyos sa nga babae. Mo nang panaligban karon galing kay diyan gidabi hasta ang panago sang suspitsado tayogon man sa Japon sa niya konsensya para nga mag-surrender kalibo. Kung madadagit siya, no, Bombo Richard sang iya nga konsensya, ang panda ang basi daw sa bilog sa manginyabi para ma-identify kung sino nga may kriminal sa ina nga krimen. Basi kung may ila bala tong ginlabayan nga lugar before sila makalabot dina sa dinan nabili ng inang salakyan kasi may mga ginlabayan sila nga mayara nga manaki-install lang CCTV kasi kung ma-identify kung sino to nga ukod niya nga posible nga may kimuan sa inang krimen. No, kay moto gani nga silimukina may iya nga lastro sa iya nga liog no kasi may mga defense wound siguro may mga gamay nga mga basya way pagkalintindihan sa ito nga, so yung biktima kag ang unidentified suspect, mutuguro nga na himor ng krimen. Basi may mga yara dira sa lugar ng mga panimalay, malapit guro Bombo Richard nga, kasi may nakapano nga kung sino ang naong to sa munang salakyan, Bombo Richard. Mula ang to kibo na to na, kay sige ba ng update na to sa mga kapulisan ta. Mula to nakita, malas ito to sang gabi, mamantong adlaw, sang nakita sa pilato ka mga residente nga wala man to makilala to isa ka babae kag isa ka lalaki nga nagwa sa salakyan nga ginbinlan sini sa iya may posibilidad nga ginbilin ato or may involvement ato mo man ginatanaw sa aton sa nga kapulisan. Anyway, lang aton sa nga tempo, salamat gid sa aton sa nga Okay. Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas, no? Why nakita iya mga kabiri nga tempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangikaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. O si Bombo Zalte for the second. Sige hapon sa liwat. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga
Kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon.